Yo, what's up mga kapasawan? So ari naman kita diri subong no. So madamo ging salamat sa nagahulat kag nag-subscribe sa channel ko. Bisan corny ang joke ta pero nagasalig ka mo no kag pati ka mo kag basta madamo ging salamat sa mga kag sa mga nagpa-shoutout da. Madamo ging salamat sa inyo sa suporta nyo. So ari pamangkot ko no. Kung ito mang itlog mo isog ka kuno, tapos kung puti naman ang itlog mo talawid ka kuno, so mga muna lang sa unang mga hambalanon lang mga adlo ka man puti itlog mo dahil kung puti itlog ka talawid ka are. So ari istorya ko sa inyo, i-share ko sa inyo ang istorya sang mag-asawa ubila tibaya rin na. So natabuin sa Sikihor bibla ang istorya kung Sikihor kuno damo aswang, damo mga tikbalang, mga engkanto, mga muna bla no. So linti nga pila gabi na matulog ng mag-asawa. Okay? So mo ni hana nga nagigda na sila, ang babayi nakabati kalas-kalas sa babaw sang atop. O linti nga kulba ang iya ginhambalan niyang banay nga, honey may gakalas sa babaw sang atop na kulbaan ko. Ang hambal sang banay babayi da moy na iya tulog na da bala kaya natuyon ako amo nang ambas ang banay ti ginapilit sang bayi kuno nga magtulog. Nabatian niya naman lot ang gakalas-kalas, gipukaw yun naman ng iya nga bana ginambala, honey may nabatian ko yung kusog na gidyang kalas yan sa babaw sang atop. Ang ambas ang bana yun di puta man nga babayi ilan na bala tulog na bala, guni-guni mo lang na guni-guni kuno wari nanginit ang bayi hambas ang babae, hambas ang asawa yut katalawit si mo ka puti isang itlog mo way sabla sinabat sang banaya kang ginambalan nga, ti ikaw to lantaw kay itom kabilat What the fuck? Gago! So umuna ang storya sang mag-asawa kag dira naghalin ang itom o kon puti man ang itlog mo. Kung puti itlog ka talawid ka, kung itom itlog mo butilingon isog ka. Kaya muna dira naghalin ang storya way back 1650, year 1650 no. So madamo ging salamat sa pagpamati no, bisan corny lang ang joke ta pero makapakadlaw man to sa iban ba lang ang mga tao blaw nga mababaw lang ang kaligayahan. O di ba? So madamo ging salamat. Sa sunod naman nga video abangan nyo okay na miyon to pagidang pagstorya para mag ililihi kamo kag maghirihi kamo sang kadlaw. Okay? So gina shout out adagali no ang mga subscriber kag nagahulat gid sa storya ta dira sa Barangay Sumag sa Bacolod no. Sila ni Muera Milgar, Eugene Milgar, Henry Bonafe and Clyde Bonafe. Bawo mo mga magutod giniguro matyago mo. Ito Plario sila apelyido mo. Magutod giniguro. So dira man sa mga taga Barangay Jaculing, bu mga solid fans gini sa mga nunoy pasaway ang mga taga Barangay Jaculing, mga Barangay Taculing no. Bacolod City. Dira sa ilan ni Carmelo Ladua from Manila. Okay? Bradley Diratore from Dumaguete. Maulente, you know? Sila ni Gab sa Takuling, sila ni Jamil, oh, di ba? Jamil. So, okay, so madamo ging salamat no sa pag hulat sa akon, kabay pa nga na entertain ko kamo So, see you in my next video. Bye.